Sa Good Vibes, sinakusang Tahong ang nagdagsa sa baybayon sang banwasang Valladolid matapos ang bagyo. May report si Nico Delfin. Sa kilid sang hunasan sang barangay Tabaw sa banwasang Valladolid, nagdagsa ang mga tahong makaligad man ang pagwaswas ni Bagyo Odette. Gani madamo sa mga residente, pati na mga kabataan ang masako nga nagapanalang agud mabaligya ang nakuha nila nga mga tahong. May bagyo yung automatic na yung dagsa na yung taong yan. Tiawat pa nga makuan idlawat bugas. Ang mananagat nga si Bernie Daguhoy, nagalaom nga bisan paano makapamiyan-piyan ang sinakusako nga tahong nga iya gintipon. Ginguba sang bagyo ang iya balay, kag pati na ang ilang mga tangaban. Ubos gid. At least may tahong gyapon nga natuhaw. Kaya mo man ni pag linaw ni way naman na. Nagapasalamat ang mga residente nga bisan paano may nag-abot sa gihapon sa ilang bugay pagkatapos sang bagyo. Wala pa may nga mga tao ako. Safe man tanan. Bisingan, maka minsang malag. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.